Yes, good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Miyerkules kita no Action Doors maayong aga. Yes, good morning, Action Boy and mga ka-aksyon. Kanami sa imong bayo. Kanami man sa imong nga bayo, Action Boy. Ka-very 361 degrees. Wala ka ano ganing black ganing nga color? Ha? Ang black nga color. Artistic and sensitive. Tapos ang white ang white is ang white is organized. OMG, I'm so artistic and organized, but little bit of sensitivity. Sensitivity. Bongga. Sige, go! Good morning dira sa aton nga mga ka-aksyon kag dira sa kay Alex Montesa game on of course no kay Ma'am Maria Luisa Luing Melos, good morning man. Kay Neil Brian Valuis, Isabela ni, no? Aiza Bantilan Malayang, kag kay Pres Dennis Richard Timor Roma. Una nang tabo gapon to kay pare mo Jonathan. Ano siya? Nagwala saag man tong iyang mga binangkal to. Kapudingan. Oh, ito, sa diin, lo, kakita. Ay, kakita. Aha, nga man. Ano tabo siya? Nakadalhog sa malaw. Ay, nano na siya man. Nagwasaag. May lang kay binangkal ang nagwasaag. Sa di na, hindi siya. Sa di ba nakita sa post? O sa GC. Or sa GC. Ay, galit. Oh. Sige. Ano tabi? Anong tabo si? Ay, nano. Sige, panagtag. Yan mo na siya magpanagtag. Super bungga. Super Kita ko wasag. tong mga binangkal. Itong gali na dasdalan. Ay, nano. Si kumparing Bia Jonathan. Sige Martin Aliling, good morning man. Kag kay Erwin Dicatoria Gonzales. Kay Line Ann Dihesa Espanto. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning kuno kay Beboy Villasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo. Ay good morning dira Ma'am Van. Kag Dr. Matt Mayo. Kag of course kay Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Michael Jun Season kay sa tanan nga members sang EFC. Christine Menyes Villalobos, kag kay Marie Georgie. Marilo Kahilig from Barangay 1A sa may Manapla. Happy 52nd anniversary kuno sa ARB halin sa kay Ma'am Vanessa Mayo from Rochester, Minnesota. Thank you gid no. Asa no gid gani ato August 17 is the exact date pero ti month long celebration ini iya sa Action Radio. Ang aton nga 52nd anniversary. Kay Ray Baryoga, yes, salamat man Ray. Sa kay Iron Karambunaya Senior. Good morning man. Mary Joy Camero. Kay Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Open kami karon. Anong isang Woodfire raw? Kay basi kalan ana ya? Kasi Abi ko subdivision. Ako man. Kalan, ano siya kung Kalan, resort? ano kay do? Oo, kay do. Tingnan mo ko ba? Sige lang. Gani. Anyway, paki-confirm kung kalan Gani. Michael John Season from Punong Barangay, from PB Barangay Sumag. Purok Brotherhood. Purok Brotherhood lang ito. Punong Barangay, diba? Yes. May artistic with Jocelyn ni Dennis, hindi pwede arte lang. Wow. Naman saga pa siya. Naman siya, pa siya. Aga pa siya mabigwasan. Tandaan niya, wala siya na top fan yung badge. Hindi ka siya kadaog pa yung badge. Wala siya top fan yung badge? Wala. Ngaw. Ang but siya, yay. May pa si Maninoy Michael ka may top fan nga badge, so may chance makadaog 500 pesos say success. Nga, wala top fan si Kuanaw, si Dennis Ao. Tigi ba si Balimbing? Balimbing. Ariel Pontino. Bayabas. Good morning man kay Rona Rihida Trava. May top agad fan si man Moron. si Miss Rona, basi may ano man siya Top fan man possibility siya? na. Ang iya nga badge, kita mo may badge siya nga top fan. Hindi ko di makita mo, no? Hindi mo makita. Hindi mo lamang lantaw. Ara sa babaw sa ila name. Why, ma'am, kung may nakita? Ay, why di si mo? Ay. Basi la ineguro mo yung Ano yung ako naman? Ara tagoro ang tawag ko Ang kay makita. Dennis siya, sharer. Sharer. Naarablo kita mo sa kay Maninoy Michael, may top fan sa babaw. Sige. Okay. Sige. Anyway, go. hindi na to. May ginapag-greet happy birthday si Miss Rona kay sino ni? Si Jose Luis Rihida. Happy birthday! Happy today. birthday.
Kay Marilu Varera. Uy, classmate. Good morning. Tingala ko ang bala dugay man ko wala ka tanaw ba? Classmate. Happy 119th founding anniversary sa tanan niya. Aglipayons. Aglipayan guro Okay. Aglipayan Church guro. Oo, ilang kwan guro. Miles Verano, good morning man. Kay Lovely Bautista Mandal, good morning. Sige. Standby nanay ha. Standby na action door sa atong mga balita lokal. Sige, later. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:09 sa detalye na sang mga balita lokal. Ginkompormar sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga may na-detect nga kaso sang alpha kag beta variants sa Negros Occidental paagi sa genome sequencing sa Philippine Genome Center sa tung Hulyo 30. Sa Facebook post ang official page sang CLMMRH nga Horizon, na-record ang isa ka kaso sang beta variant sa siyudad sang Cadiz kag sa siyudad sa La Carlota ang alpha variant. Sa nabaluan, ang duha ka variants kinakabig nga mas madasig maglaton ikumpara sa original nga virus. Ginpanugyan sa publiko nga magdoble sa paghalong, ilabi pa nga yara man ang pamahog nga dala sang Delta variant nga gidalantaw may presensya na sa lokal nga komunidad. Strikto nga ginapatuman kag ginaimplementar sa Philippine Coast Guard ang executive order nga ginpapanaog ni Bacolod City Mayor Evelio Donadia kag Iloilo City Mayor Jerry Triñas matapos sigin paidalom sa hard lockdown ang syudad sa Iloilo umpisa sa kahapon nga adlaw tubto Agosto 8. Suno kay PCG Negros Head Commander Ludovico Lebrilla, bangod wala biyahe ang fast crops gikan kag padulong sa Iloilo, ilagi natutukan ang mga nagakarga sa essential goods. Agod sigurado nga tayuyon ang pagbiyahe, wala siyang problema kag nagasunod sa health and safety protocol subong man sa pagsulundan nga ginapatuman sang duwa ka alkalde. Dugang pa ni Lebrilla mas maayo nga kumplituhon ang dokumento agod wala na sang problema kag masiguro nga kag makampante ang mga opisyal sa kada LGU nga mga nagasulod sa ilang lugar ang lunsay hilway sa COVID-19. Ginakusar naman sa isa ka babae ang isa ka bulag nga masahista sang pagpulas siya. Ang suspetsado nag-edad sang 47 anyos kag residente sang barangay Mansilingan kag may diferensya sa isni pananawan samtang biktima yara sa 20 to 30 anyos kag residente sang barangay Villamonte tanan sa siyudad sa Bacolod. Ang ining insidente natabo sang Domingo sang udto sa balay mismo sang biktima. Sunod kay Police Station 4 Commander Police Major Junray Batadlan nag-request ang tagreklamo sang masahista sa ilang balay para magpamasahe. Duga pa ni Batadlan, gin-alergar sa tagreklamo, nga samtang nagamasahe, gin-pasulod sa masahista ang tudlo sini sa kinatao sang biktima. Gin-bahig man sa tagreklamo sa kapulisan nga nagpamasahe ini agud nga makabusong. Gin-aligar man sa tagreklamo nga makaduha ka beses nga gin-pasulod sa suspetsado nga tudlo sa kinatao sa mga babae. Ang suspetsado, gilayon man aresto kay nasakaan na sang kaso nga rape. Gin panginwala sa 47 anyos nga masahista ang reklamo sa iyang customer nga iya ginmolestahan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sang ginatudlo suspect nga mahimo natando gid lamang niya ang pribado nga pates ang lawas sang babae bangod hindi ini makakita o kun bulag. Dugang pa sang suspect ginsunod man niya ang proseso sang pagmasahe kag wala ini sang plano nga molestahan ang biktima. Nagapangayo sang pasaylo ang suspect sa biktima kag sa iya pamilya bangod sa natabo. Ginpahayag naman sang suspect nga handa ini nga tubangon ang ginpasaka nga kaso bangod wala man ini sa ikasarang nga ipiyansa o kun ibayad nga areglo sa pamilya sang tagreklamo. Preso karon ang masahista sa custodial facility sang Police Station 4. Ginklaro naman sang grupo sang Blind Massage Therapist Home for the Blind nga hindi nila miyembro kag wala sang ginaintrahan nga grupo ang isa ka bulag nga masahista nga ginaresto matapos ginaligar. Ginmolestar ang iyang customer. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Reynante Fernandez nga wala sang kamaturan ang alegasyon sang ginreklamo nga masahista ginpadala siya sang grupo tungod wala man ini kun hindi man ini miyembro sa bisan anong nga grupo sang Blind Massage nga nag-operate sa syudad. Duha pa ni Fernandez may kagulingon nga lakat ang ginreklamo nga masahista kag masami ini nagapamalay-balay kaupod ang iyang live-in partner. Palayag pa ni Fernandez ginhimo sini ang klarifikasyon agud hindi madalahig kag hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ang ila nga palangabuhian. Wala na siya hindi na siya engaged sa ini group kag sa ini massage clinic nga naga-operate diri sa Bacolod. Hindi na siya engaged
hindi man na siya engage sa government center, hindi siya engage sa mga massage clinic nga ari sa mga malls. Siya ya adlaw-adlaw nagapamalay-balay kag hindi niya matuod nga ang ginkon amo nang ginhambal niya nga ginpadala sa grupo kay wala na siya grupo. Ang kabahayan sa pahayag ni Renante Fernandez ang Home for the Blind. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka lalaki sa nga pulihan buno sa mag-amay sa Sitio Ginobatan, Purok 9, Banwas ang Kawayan, Lunes ang aga, Agosto 2, 2021. Ang biktima ang ginkilala kay Marjun Publicar, 32 anyos, samtang mga suspect ang ginkilala nga Sanday Romelo kag Romeo Basilio, tanan legal ang edad, kag tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sulod kay Police Lieutenant Norberto Barnizo, ang hepe sang Kawayan PNP, may daan nga pag-inaway ang magtimbang nga bahin apang ginembestigahan pa kung ano ang rason sang krimen. Nagabtanay sa talamnan ang maini kag naglalisay nga naglabot pagbuno o kung naglabot sa pagbuno sa mga suspect sa biktima. Yara na sa kustodiya sa otoridad ang bata nga si Romelo, samtang at large naman ang amay nga si Romeo. Presidente Duterte ginako nga ginakulang sa gihapon ang supply sang bakuna sa Pilipinas. Samtang gobyerno target makapanagtag sang digital vaccine certificate. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa dahil ka nagsundor sa kay nalaktawan mo kay Nadiho, si Wendell Abrinica, good morning dira, sa kay Daday Hilado sa Barangay Alihis, good morning dira sa imo, no? Sa kay maninoy ko, Ricardo Cano, Guapotan, good morning. Ari siya ho, nag-monitor sa aga pa nagbugtaw ho. Good morning, Cano, Guapotan. Marlene Artieda, kag kay Gilbert Heli. Hindi na tadayon. Sa kay amuning tamyaw kay na ang mga aglipayano. Remia Garcia is also watching. Good morning. Lovely Bautista Mandal, tapos mo na kay na. Dili ka na kay ka. Ara may pamangkot siya. Lang ko hard lockdown bilang Oriental. Wala man. Balita, no? Ang hard Iloilo lockdown City Iloilo lang, no? Pero close gyapon ang border naton sa Oriental. Mumula na secret. Mumula na isa sa mga tika nga dapat na sa sining COVID ni nga ning especially in Delta variant. Close na lang ang border ta para nga hindi na din magsulod, no? Agwan taon tagin ni, pinipinsyahan tagin ni, no? Kay Humawan Castro,
Kapita, ga-duty ko sa Intellicare Insurance. Okay. Sige, good Sige, morning. enjoy your coffee. Sige. Kay Awin Torres. Maulanon nga agad di sa hinubaan. Okay. Diri mo man do pagkadto ko di kay na endorse gaduluman ang Actually, kalangitan. kagabi daw gaulan. Kagabi. Oo. Pero hindi gid man basko ga. Basko ga padro ga mo man, no. Dennis Nuestro, pizza shop ang Wood Fire BCD. Okay. Amo ni sa kuan dito sa Estefania. Okay. Because of division. Because of division nga. Ano to kita mo mga wood. Ano kaning mo to ya? Woodside. Woodside. Because of division. So ano gali niya ng pizza shop gali ya. So ila ginagamit gid guro wood sa pag-fire. Oo. Para kwan, sa pag-bake Correct. nila sa nga pizza. Tapos na Dito so na, mag-bike-bike ka bala ka, di ba ga-bike ka na sa Sipania? Happy Way ka ko na. bike, way pa ko bike. Way ka pa bike? At hindi na ito nagambal si mga taga niya ka-bike. Para salig eh. Masalig lang. Ako naman niya. Sige. Dito na pagtamyawa. Si Dennis ko na yan, tapos na ko na sa tapan. Sharer na ko yan. Ang sharer, yan, ano lang na yan, may nakabutang yun na yung sharer, mo kung gina-share mo ang live. Mabi during sa aton di nga program, gin-share bini Dennis ang aton live. So, may nakabutang na siya nga sharer. Okay? Hindi ka na, Dennis. Hindi ka, dance. Perfectness. Perfect. I hope you understand. Gonzales, Rachel May, sana mapili po ko sa paraffle. Sana nga. Sana nga. Oo, Sana kaya lang, mapili ka tingnan mo talaga. ang dami dito eh. Sa iban gali, explain ko pala later, Action Boy. Kaya may nakabutang ito nga, mag-greet sila, happy anniversary, ARB, tapos matag sila 3 ka friends. And then, i-share nila nga to niya, ang mismo nga post na. Kaya gini mo, ubisang iban, happy anniversary ARB, sana ako mapili kasi kailangan po talaga namin. Nagnobela, nagano sila balahan, ginimo nila yan. No? Hindi mo na, simple lang. Happy anniversary ARB, tapos tag lang 3 ka friends din share. Ang di na tong gin-post ni mo? Nga makadaog bala sa cellphone. Okay. Sa August 17. Ang din nga post ang itag ni ay ko nila i-share. Ang mismo na nga post niya, ang post na bala nga promo. Okay. Kung gusto mo bala makadaog cellphone, ara na da, i-check mo da later sa ato niya. Sige. Facebook. Sumaintra ko da bala kay para may islan. Sweet. Tapos pag ano na, buy Duran, hindi pwede. Kaya gamito naman Action Boy sa pag-raffle, hindi kami magamit sa amo sinyo. Ang ngalan, isa-isa. 13,000 na tudaan kabilog nag-comment kagapon. So hindi na pwede maamon eh. So ginimon amon, gamit kami sa app. Amo nang natawag nga comment picker. Tapos i-link na naman dira ang link sang post bala. I-link naman dira. Tapos sila na mismo ang ma-raffle. Tapos magwadag name. Pila ka bilong mo daw cellphone? 2. 2 good ay. Gusto mo tuwagan? Padugangan taguro kay Dennis ay being the president of EFC. Pwede. No? Dennis kasi may dugang ka ng cellphone. Pwede man isda. Isda? Isda package. Rochelle Fulgencio Susana, good morning man sa Barangay Pandanon. Cory Vidaha, good morning sa iyo. See you also soon. Mapuli na sa guro. Siguro. Sige, See Ma'am you Cory, soon. See you Lynn Jovi Badayos, Francis Tisoy, kay Raymay Salvoda Ladjo, Angela Gayendato Castillo, watching from Banga Totong, Barangay Felisa. Yes, good morning. Binong Sitenta, Raydan Velasco, Helen Sareta, Vicente Semiliano, Chet Zamora, M. Saboso, good morning. Daisy Humilia Rupico, Raymar Beranyo Lingoste, kay Johnny Templado. Greet lang si Ryan kay Wilbert Brucing, aga-obra sang Madguard. Okay. Sa Toledo, Cebu. Cielo Billones Arevalo, good morning kay Cielo, Sir Cielo. Teacher man ni siya, no? Asawan, bana ni Bana ni Ma'am Romela. Ma'am Romela, oo. Coach Bill ni actually din sa una. Sa volleyball? Sing. Sa ano? Kanta. Sa kanta. Volleyball. Perfect. NGS Candido Hildore. Monitoring sa Sumag. Miss Jane Galina. Jane, sige, Miss Jane, good morning. Yes, okay. Jerry Limaco. Standby na sa aton nga mga balita. National.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga kulang sa gihapon ang supply sang gobyerno sang COVID-19 vaccines para matagan ang tanan nga mga Pilipino. Ini sa piyak sang panawagan nga mas madasig kuntani ang pagpangbakuna kontra sa virus mangod naman sa pandam sa makalalaton nga Delta variant. Apang inklaro sang Presidente nga wala nagakalipat ang gobyerno sa responsibilidad sini nga proteksyonan ang mga Pilipino. Gipasiguro man sang Presidente nga mag-abot ang panahon nga malambutan sang bakuna ang kada lugar sa pungsod. Target sang gobyerno nga mag-issue sa digital vaccine certificate para sa international travel sa katapusan sa Agosto o sa unang nga semana sang Setyembre. Suno kay National Vaccine Operations Center Chairman Health Undersecretary Mirna Cabatake, ginapaabot nga magapagwa sang update angot sa inisyatibo sa masunod nga 2 o 3 ka semana umpisa sa karon. Palayag ni Cabatake, may pila ka airlines ang maghimong mag-require sing vaccination certificate sa pag-facilitate sang safe nga biyahe sa panahon sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag naman ni Cebu City Acting Mayor Michael Rama nga nagakinahanglan na sang mas madamo nga health workers ang syudad, ilabi pa nga 3 ka mga ospital na sa karon ang puno na. Suno kay Rama, nagapanawagan siya sa bilog nga isla sang Cebu, bangod madamo pa man nga mga nurses kag medical staff ang wala sang trabaho. Suno sa Acting Mayor, ang syudad ang magabukas sang field hospital sa masulod nga mga adlaw agud mapaganhagan ang kadamuon sa mga COVID patients nga yara sa medical facilities. Duha pa ni Rama, pagabuksan nila ang dako nga sports complex kag dito padalon ang mga symptomatic, mild kag moderate para ang mga ospital sa syudad ang ma-reduce ang ilas nga pagkapuno. Sang Lunes nga adlaw, ang syudad ang naka-record sang 1,947 ka mga aktibo nga kaso sa kabilugan nga 31,003 ka infection. Nagaupod si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa panawagan sa COMELEC nga palawigon ang voters registration period para sa masunod nga national and local elections. Suno kay Drilon, ginendoso sini ang pagpalawig sa registration period, ilabi pa nga nagapatuman sa restrictions sa hulag sang pumuluyo bangod sa pandemya. Dugang pa ni Drilon, wala siya sa nakitaan nga problema kung palawigon ang registration period. Gina-encourage sang senador ang tanan nga kwalipikado nga magparehistro bangod kritikal ang masunod nga tuig nga eleksyon. Ginpahayag naman sa PNP nga mandatory na ang pag-usar sang body camera o con recording devices sa police operations kasunod nga nag-epekto ng ruling sa Korte Suprema. Sa statement, gibahag ni PNP Chief Police General Guillermo Ilazar, ang memorandum ang ginalakipan sa General Protocol ang gin-issue sang Agosto 2 kag ini ang para sa tanan nga police officers kag unit directors. Suno kay Ilazar, nasaad sa memorandum nga ang gadget ang hindi dapat pagpatyon sa tiyon nga mag-issue sang search kag arrest warrant o kung samtang nagapadayon ang warrantless arrest. Nalakip man sa protocol ang pag-require sa kapulisan nga magsumiter sang kopya sang video sa korte lakip ng affidavit nga matuod ang recording. Bagod sa limitado nga pondo para sa body cameras, ang PNP ang nagpahayag nga nagapag-angot sila sa pila ka mga LGU kay iban nga stakeholders para sa donasyon sang amo nga gadget. Ginmando ni PNP Chief Guillermo Ilazar sa Internal Affairs Service nga magpatigayon sa summary dismissal proceedings batog sa 5 ka pulis nga involbado sa kaso sang kidnapping kag pagpatay sa online seller. Suno ka akon sa online seller sa Nueva Ecija ginkilala kay Nadia Casar. Ginkilala ang 5 nga Sanday Police Staff Sergeant Benedict Matias Reyes sang Santa Rosa Municipal Police Station, Police Staff Sergeant June Malilin sang Palayan City Police Station, Police Corporal Julius Alcantara sang Nueva Ecija Provincial Police Office Drug Enforcement Unit, Police Master Sergeant Rowen Martin sang Cabanatuan City Police Station kag Police Staff Sergeant Rex Timir Ismundo sang Cabiao Municipal Police Station. Magluwas sa 5 ka pulis, may 2 ka sibilyan na ginkilala, sila Nanday Franklin Macapagal kag Dario Robarios ang gin-identify man nga mga suspect. Sunod sa PNP, yara na sa kustodiya sa otoridad si Reyes, Malilin, Alcantara kag Robarios samtang at large Nanday Martin, Ismundo kag Macapagal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29.
Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.